Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, lockdown sa isa ka subdivision ginpatuman sa syudad sang San Carlos. Kapulisan nagpaandam sang modus sa online selling. Sa balita national, Hansen magasugod sang phase 3 clinical trial sa Pilipinas sining nga semana. Voter registration sa adlaw nga Sabado magasugod na sining nga bulan. Sa balita international, Aung San Suu Kyi ginpasakaan sang patong-patong nga kaso sang kapulisan dito sa Myanmar. Sa balita sa sports, 36 puntos kag 3-pointers ni George nagpierde sa Cavs batok sa Clippers. Balita entertainment, gingamit nga toilet seat ni Adolf Hitler natala na nga i-auction. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mga basic social etiquette. Maayong aga Bacolod, mga agabilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, makabatsag ini sa magalumon nga kalangitan, nga may lapta-lapta nga pagpanaliti bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan, tubtub mabasko nga huyop sang hangin, gikan nakatunda na silangan, ang mabatsagan sa bugos nga Negros Island, kag ang baybayon, ang mangin magkasarangan, tubtub mabasko nga pagdapya sang balod. Ang taob, alas 3:46 sining kagahon, kag ang hunas naman, alas 9:29 sining aga. Ang adlaw nabutlak las 6:11 kaina, magatunod naman las 5:53 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatsagan ini sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Live. Good morning na sa aton nga mga nag-monitor na sa Facebook. Welcome diri sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Sakay RR Tuparan Montua Rihinio, sugdan ta na kuno ang pagpanglugayawon para sa aton kasimanwa. Gani subong ihanda ta mga pusog-pusugan ta kay maatake na ang mga balita. Pusog-pusugan. Pusugan, pwede, no? Dumay hugot sa pusog-pusugan. Mayara ka daan mga pusog-pusugan, yung lagko pa sa paa mo. Grabe, Roro. No, pwede ka lang kita. Kita eh. Lagko pa sa paa, ila pusog-pusugan. Sila na ang mga pala jogging. Jocelyn Season, good morning. Lino Bueno, Alex Montesa kag Alex Fuentes, mayang aga. Sakay Noel Amar. Sa Canada, Steve Albay, monitoring from Sepsu. Okay. Ang Sepsu sa Kabankalan? Himamaylan. Himamaylan Action Boy. Meron Himamaylan. Actually, damo, mga ano kitawag sinagane? Branches. Hindi Kala, isang branches. Kadamo may term na, nalipat ko sang tawag. Mga extension. Naka mo na extension. Ron Arhida Trava. Ron, good morning dara sa imo. Kay Yasakate Cardones, good morning man. Lisa Joy Elon Amoroso, of course. Kay Hugh Christ Gabriel, live streaming kami diri sa inyo sa DK Kapihan, La Carlota City.
Maiko. bongga. Michael John Season. One time guro mo, upod ko kay Mrs. Magpalakarlota kag mga piko sa Diki Kapihan. Di na daman sa tindahan. Ambot lang. Magkatabi si Sir Euchre. Hugh Christ, di na sa tindahan na siya. Kay maagi tada one time Siguraduhon mo lang ang kape mo. Kaya nami, daw ha? sa nagligad sang balita special tas ang Miyerkules, ambot ko na solve gid man to atong Na-solve problema to, sa no? kape. Ato. Kami naghingagaw pagid PM sa ako nya nga lalod Lalod. lalod pagid ako Ang no. lalod dya sa nabalaan ko, sa tuba na ya. Sa tuba na yan. Na, sa Ate, tuba sige. na. Ate, move on na tada kay Biyernes. Kasi magsulit-sulit na lang laka na. Sige. Carol Montoya, Yada, good morning. Tamyaw si Daiting Gonzaga, Mikay Kaponpon sa Granada, Mary Jane Abalayan sa Montevista Elementary School sa home site. Edsel Kasiple kon Osorio, kay Annie Raffles, good morning dira sa Okinawa, Japan. Ohio gozaimasu. Ohio gozaimasu. Rande Escradja. Escaela. Do ka budlay, no? Basta insuli yan, away man. Basta mo na. Ikraila, ambot. Anali Acerada, naman yung action boy ang next. May send sige. kami sa nga video sa website nyo. Mangkot ko kung na-receive nyo. So di na yan. Di na ang video. Sa page? Oo. Liog bi check action JM, mag-send ko sa page. Ano nga video? Way ko kabalungan Sige, i-check ta later. Hindi lang paglawag ko lang ilang alan. Ay, tigaling nag-comment man di siya. Tiyo ba lang? Gani Siguro man. ko ano tong video. Ay, hindi pagwag ko sa video, hindi lang paglawag nga iyan ni Anali Acerada. Sige. Kay Ma'am Vanessa Mayo. Bring it on. Bring it Second on. portion Hello of to board. Sir Noel Amar of Canada. Na. Okay? Sige. Sige. Standby na kita sa mga balita lokal. The Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, ginpatuman ang zonal lockdown sa City Home Subdivision sa Barangay 5, siyudad sang San Carlos sa Negros Occidental matapos nagpositibo sa COVID-19 ang 3 ka mga residente. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahig ni Mayor Renato Gustilo, ang lockdown ginumpisahan sa Miyerkules ang gabi, kaginpaidalog naman sa RT-PCR test ang 28 pa kaiban nga naka-close contact sa mga nagpositibo. Duha pa sa alkalde, gilayon nga kakason ang lockdown kung mag-negatibo ang tanan nga 28, apan sa tion nga may magpositibo, ini ang palawigon tubtub 14 ka adlaw. Sunod sa alkalde, ang 3 ka mga nagpositibo ang nagtambong sa ginpatigan nga turnover sa mga opisyal sang Homeowners Association. Ang San Carlos ang may 25 ka mga COVID-19 active cases, kag 35 na ang mga napatay. So na lockdown Marlon, kuan lang ni siya. Amo ni isang city home. Ini nga city homes, there are around 80 houses. May nagpositive da, nagpositive before na-discover namon nga nagpositive siya. Nagka-meeting pa sila sa Homeowners Association. Si San Carlos City Mayor Renato Gustilo. Ginpaiwayos ang lokal nga gobyerno sang Don Salvador Benedicto ay ka-31 nga Kali-Kalihan Harvest Festival celebration sa Pebrero 6 Octubre 9, 2021. Suno kay Mayor Lawrence Marcelin de la Cruz, ini ang ilagin desisyonan agud mapasiguro ang kaluwasan sa mga pumuluyo kag mapadayon ang pagpatuman sa health and safety protocols. Dugang pa sang alkalde ila na intindihan kung ano ang excitement kinabatyagan kag ginalauman sang publiko sa kada festival sa Banwa apang kinahanglan man nga maprotektahan ang ila ikaing lawas kung ila ikaing lawas. Ang Kali-Kalihan Harvest Festival ang tuigan nga ginahiwat kada Pebrero kag naka-feature sang street dancing parade nga masami ginapartisipahan sang 7 ka mga barangay.
Nadugangan sang 115 ka bago nga COVID-19 cases ang Western Visayas. Sa pinakauli nga case bulletin sang DOH6, ang Iloilo ang may pinakamadamo nga bago nga kaso nga may 68. Negros Occidental may 23, Iloilo City 15, Siyudad sa Bacolod 6 kag Capiz nga may 3. Gin-report sa DOH6 ang 48 ka bago nga nag-ayo o 48 ka bago nga nag-ayo sa masakit o kung nagdangat na sa 21,602 ang total recoveries. May isa ang bago nga patay nga nagdala sa 702 ang death toll. Ang Region 6 ang may 1,146 ka active cases. Ginkumpirma ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales nga iya na napadala sa tanang mga punong barangay sa Bacolod ang kopya sang registration form nga kinahanglanon para sa natalana nga COVID-19 vaccination program sang syudad. Suno kay Gonzales, tag-isa lamang ka porma sang iya ginpadala sa tagsa ka mga punong barangay bangod sila na ang gintugyanan sang syudad nga magpadamo sang kopya sa palaabuton. Dugang pa ni Gonzales, kinahanglanon pa man nila ang dugang nga mga impormasyon labi na ang mga personnel sang barangay nga mo ang magabulig sa pagpatigayon sa information and education campaign. Ginklaro man sini nga ang sino man nga mabakulod nun nga magparehistro sa tagsa ka mga barangay nga wala nagakaulugan kay ini sila ang gilayon nga kwalipikado para sa pagpabakuna bawod mayara pa sang himuon nga assessment ang mga medical experts sang syudad. Nagpatigayo naman sa operasyon ang Task Force Disiplina sa mga boundaries sang Bacolod kasunod sang nabaton nga report angot sa mga nagakatabo nga paglapas sang health protocol nga ginapatuman sang syudad. Suno kay Taba Julingo, pila ka mga driver sang bus kag dipasahe nga mga jeepney ang ilagin pandaman bangod sa kapaslawan nga magpatuman sang 50% capacity sa ilagin at karga nga mga pasahero. Magluwas ni suno pa kay Julingo, madamo man nga mga pasahero ang wala nagasuksok sang face mask kag face shield sa ilang nga pagbiyahe padulong sa Bacolod. Bangod sini, plano sang task force nga kung magapadayon pa ini nga problema sa masunod nga semana, ini sila ang mapilitan na nga magpatuman sang penalidad paagi sa pag-issue sang citation ticket sa mga violators. Sa piyak nga bahin, pasalamatan man sini ang pamunuan sa kapulisan sa Bacolod City Police Office sa pagbulig sa ilang ginahimong operasyon angot sa pagpatuman sang ordinansa sang syudad. Sa dugang nga balita lokal, ginatukod na sa nga DPWH ang pag-construct sa nga dugang nga 32 ka mga isolation rooms sa Barangay Alhies nga gamiton sang syudad para sa mga pasyente sang COVID-19. Sa press release sang syudad, ini nga proyekto ang mayara sang duha ka mga container type isolation sets o kon 32 tanan ka mga isolation rooms. Mayara sang kompleto nga setup sang individual air conditioners kag comfort room, lakip lang nurse station, utility room, separado nga medical staff quarters, sanitation area, water tanks kag standby generator. Ini nga proyekto ang magadugang sa 32 ka nauna nga mga isolation rooms nga ginpatukod man sa DPWH ng Liga niya tuig. Ginpasalamatan ni Mayor Bing Linardia si DPWH Secretary Mark Villar, Undersecretary Emil Sadain kag DPWH Region 6 Director Lea Delfinado sa ilang positibo nga pag-akto sa proyekto nga iya man ginhingyo sadto pa nga sa among nga talatapan. Sa tion nga makompleto na ang pagpatukod sa mga proyekto ang syudad sang Bacolod ang mayara na sang 64 tanan ka mga COVID-19 isolation rooms sa among lugar. Sa kabilugan ang mga proyekto ang mayara sang 50 milyones ka pesos nga pondo gikan naman sa DPWH. Sa ibang paraton nga balita lokal, nagpaandam ang kapulisan sa panibagong modus sa online selling sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 1 Commander Police Major Ramel Sarona, isa ka lalaki ang ginhold sa security guard sa isa ka establishmento komersyal sa downtown area sang syudad matapos makilalaan nga amo ang suspetsado nga ginareklamo sang madamo nga online seller. Pahayag ni Sarona, modus karon sa mga kawatan amo ang pagtransaksyon sa mga online sellers nga baklo ng ginabaligya nga gadgets kag magatabuay sa downtown area. Sunod pa kay Sarona, hiniuon sa suspetsado ang online seller nga maghulat ka magakuha ini sang bayad apang wala na nagabalik. Ang lalaki ang gindala sa Police Station 1 ang ginhilway sang kapulisan bangod nga wala sang formal nga reklamo. May angot sini ginahinyo ni Sarona ang publiko kung mabiktima sang kaangay nga modus magpadangat gid sang reklamo sa kapulisan para maproseso gilayon ang pagpasaka sang kaso. Nagpahanumdum naman ang Negros Occidental Highway Patrol Group o kon HPG sa mga motorista nga kon maghimo hindi magpalagyo sa tion nga parahan sang mga kapulisan sa ginapatigay nga checkpoint o kon road safety operations. Suno kay Negros Occidental o kon HPG Head Police Major Robilito Mariano, kon magpalagyo ang motorista nagdasig ang pagpadalagan sini kag posible magtuga pa sang aksidente.
Pagpahayag ni Mariano, handang kapulisan nga maglagas sa mga pasaway nga motorista bangod nga may nagapreparar man nga mga motorsiklo nga makasarang nga magpadalagan sang madasig kag masulod ang mga iskinita. Nagahingyo ang HPG sa publiko nga magkooperar kag magpaathag sa sitwasyon sa tion sang road safety operation. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Hansen, magasugod siyang Phase 3 clinical trial sa Pilipinas sininga semana. Samtang voter registration sa adlaw nga Sabado, magasugod na sininga bulan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon. Good morning sa kay Teresa Linaha Cayaw, sa kay Engineer Ernie Earl Bailon, Weng Morales dira sa may Sampaloc, Manila. Good morning dira sa inyo. Kay Sheila Buico, Christine Menias Villalobos, ginatamyaw man ni Noel Amar si Ma'am Vanessa sa Minnesota. Gatamyawan, nice lang nga doon, no? Nag-friend Yes, na sila. Action Boy. Ari niya si... Amo ni ang Energy Fans Club, ga-make friends, Action Boy. Si Noel, ari man ni sa kwan sa Energy Fans Club nga GC. Ara siya sa GC. Kakanta-kanta siya. Action Boy, Kakanta siya. wakabate. Mayo man sa tingog. Katahom, sing voice. Mayo sa magdayaw-dayaw, pero siya mayo man tingog. Gani. Amo to gina pagpamati ko. Uy, do ka namin, do ga snow, nga ga coffee. Kada be ka coffee. Kaya ti ko amba ko gati lang ko ya. May guro makapaka-Canada, ta masing along tato, no? Oo. With Noel Amar. Oo. Sige, soon, Action Boy, malay mo, di ba? Oo. RR Tuparan Montua Rehinio, kung dako kapusog-pusugan, pang arkila bike kag magbike halin Bacolod, east pa Alangilan. Gang pag ina dako pusog-pusog. Tiyan mo na kanina mga arkila ka bike, ano ka, pwede ka kanina, kaya dako kapusog-pusugan mo silingon, may restinsa kay. May kasarang kang magpaalangilan. Correct. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Dina Magbato Malabago, sakay Daril, sa tanan nga taga Banago kuno permigid ga pamati kagatanaw nan tanan gid nga taga Banago pero si Daryl ba Sheila Duyaki Salazar sa Saudi ni sa iya Tamyo lang family Salazar sa Cadiz kag family Duyaki sa Silay.
Okay. Yung ang di kikapihan galit tubang sa City Health Office. Hindi. Ito ka City Health Office Amo nila. pa na, ang tutulon Amo ta. pa na tutulon. Mas hapos niya tutulon. Kaya pwede mo na yung mapamangkot, bisan kay Sino pa da. Hindi ang sintro. Sintro lang ang mo. Yes. Sige. Daso na, basta makapit man tala Carlota. Bla kung maglagaw, tabla la Castellana. At syempre, malabihan tang la Carlota. Correct. So, kung hindi ta magagi sa Pontevedra. Kung di tamagi sa La Carlota, pwede gid kay Tauhay. Sige, so maano tada, mga peta da sa Mga kapihan. peta sa di kakapihan. Jacqueline Del Mundo Makawili from Makawili family. Good morning. Sheila Alagos, gamon dito sila sa Fausto Garments ni Lovely Jane Famoso. Di niyang Fausto Garments. Ate, aramang koton ta naman Ang kundi. katontan man si Sheila. Pwede tatuguro ka pa alter, no? Gabasi or pwede Ay, ka kung to. alter mo sila, basta hindi garment, paguro baligyan. Kasi kabligyan na sila yung mga tela. Ay, ano, man. Ay, mamaylan niya action doors webso. Ang kabangalan ang sepso. Kawayan, hinigaran Moses Padilla. Okay. Aston, Webso. sakto. Oo, Western Visayas Ay, State mamaylan niya University. webso na yan. Western Visayas State University. Yes. Ini ya, ang kabangalan, kawayan, hinigaran kag Moses Padilla. Amo na Central may Philippine sepso. State University. Okay. Actually, ning Moses Padilla, yan, nakakuan ko niya pag groundbreaking siniya. Ari ko niya. Time pa niya ni Congressman Iggy mo. Arroyo. Okay. Ari ko niya sa Moses Padilla. Mulo mo, unat ako sa lalod. Sila. Kaya si Hugh Grice. Kaya Marami lalod ka ko, na dyan tuba na yan mo. Oo. No, nito, Novaro, kag kay Raymond Tadayka. Sige, action doors. Di kay Ate Kim Iriman, tapos kay Marvin VMG. Okay, dali lang, hindi ko makita. Shoutout siya lang si Papa Bogs Malapitan sang Valladolid. Sige, wala nga na action boy Kim Harvey from Inubaan, Family Agravante. Jane Oisiser, sakay Corey Vida, still watching. Michael John Season, tamayon si Carmela Abdon de los Reyes sa Barangay Sumag. Sir Joe Val Trinidad, action boy, ara man siya. Yes. Pero alin pa rin sang Enero, nga pang greet niya sa advance Happy Valentine's Day mo. No, kung giniguro siya daw ka... Basi may preparasyon, basi may ano siya action boy, may pasabog di siya nga bongga sa February. Si Joe Val, daw ka loveful gini siya. Loveful. Bongga sang loveful. Kapani sa loveful, no? No ka punong-puno sa paghigugma gid si action boy. Loveful mo. Nakagigugmaon. Loveful, di ba? Kung helpful ka, mabinuligon. So loveful. Ay, kala. Ipa, nakwa, okay. Helpful. And loveful. Ang help. Pa-include ta gina sa Merriam Dictionary, action boy. Sa Webster. Loveful. Sige. Llewellyn Payumo. Sa kay Aquarius Maldita Ako. Good morning. Kay Bernard Mondragon. Sa Libertad Market. Damo man wala naga-face mask. Ay tay pagsawaya na ang wala naga-face mask. Isugid sa pulis. Correct. Kay pang kuana wala ga face mask. Ordinansa ta na bala kag ang face shield. Kag may penalty na. Yes. Len ta calling the attention sa ang task force disiplina. Libertad no damo wala ga face mask. Len Gariando, the Alts team, good morning lang sa aton tanan. Okay. Alright, standby na sa mga balita national.
Kag sa ato naman nga mga Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Detalye na sa aton nagapangunan nga mga balita nasyonal. Mag-aumpisa na karon nga semana ang Phase 3 clinical trials ang COVID-19 vaccine sang Belgian pharmaceutical company nga Janssen. Wala gin palayag sang DOST kung diin patigyunon ang clinical trial bangod sa confidentiality agreement upod ang kompanya. Sa public briefing, ginpahayag ni DOST Secretary Fortunato de la Peña, ang lugar sa clinical trial ang may mataas nga COVID-19 infections ang kapin 2 ka semana antes ang trial. Ang patigayunon nga vaccine clinical trial ang makadugang sa datos angot sa kaepektibo sang bakuna. Samtang ginaprubahan naman sang FDA ang clinical trial sang Clover Biopharmaceutical nga ginapaabot mag-umpisa subong nga Pebrero ukon sa Marso. Posible hindi pa maprobahan ang emergency use application o authorization sa Gamaleya para sa Sputnik 5 vaccine subong nga bulan sa Pebrero. Ang bakuna ang may 91.6% nga epektibo batok sa COVID-19 base man sa resulta nga gin-publish sa medical journal nga The Lancet. Sunod kay FDA Director Rolando Domingo, kinahanglan pa nga usisaon ang kalidad, manufacturing kag consistent nga wala sang contamination. Dugang pa ni Domingo, hindi siniluyag nga dalion ang mga eksperto sa kag dapat masabat kon may mga pamangkot antes maghimo sang desisyon. Nagapain naman si Presidente Rodrigo Duterte sang dugang nga 362 milyones pesos para sa pagpatigayon sang genome sequencing tubtob kalapusan sang tuig. Sa online briefing, ipahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, paagin sini mas mahangpan ang evolution sang virus sa punsod. Sunod kay Nograles, mangud sini ang gobyerno ang mas mangin responsive nga vaccination program kag mapreparahan na ang mga pandemic nga magaluntad sa palabuton. Sa among pondo, mga bakal ang gobyerno sang reagents o kung chemicals nga ginausar sa testing kits kay iban pa nga logistical requirement. Ang pondo ang para sa genome sequencing sa Philippine Genome Center, University of the Philippines National Institute of Health, kag Research Institute for Tropical Medicine. Ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga kapin 5 milyones kung mga Pinoy ang nadulaan sa trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Bello ang resulta sa SWS survey nga nagabanta sa 12.7 milyones kamatao ang nawadaan sa trabaho sa fourth quarter sa 2020 ang eksakto pero hindi ini-accurate. Ginpathag ni Bello nga dapat ginlakip sa survey ang matemporaryo nga gin-terminate o kung mga liwat ginkuha sa kompanya matapos ang 6 ka bulan kag ang mga napektuhan sa flexible working arrangements. Ang dole sa karon ang may 16 bilyones para buligan ang mga nadulaan sa trabaho kag dugang nga 3 bilyones pesos para sa mga nagatrabaho sa sektor sang turismo. Sa siniman nga pondo pagakwaon ang ibulig sa informal workers kag OFWs. Sa duga pa natin nga balita nasyonal, bukas naman ang talatapan sang COMELEC sa pagpatigan sang voter registration para sa 2022 election sa adlaw sang Sabado, umpisa karon nga bulan sang Pebrero. Ini ang ginanunsyo ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa Twitter kaya nagpalayag nga tuyo sini nga makaakomodar sang mas madamo nga tawo nga nagaedad 18 anyos kag ang mga nagatrabaho humalin Lunes tubto Biyernes. Sunod kay Guanzon, wala na sang excuses kag dapat magparehistro na. Base sa records sang COMELEC tubto Enero 14, ang komisyon ang naka-record sang 1,117,528 ka voter applicants. Iga-block naman sang PDEA ang bank account sa mga miyembro sa mga drug syndicate nga naresto sa ilang mga drug operations. Sa press briefing, ginpahayag ni PDEA Director General Wilkins Villanueva, ila sa karon ginausisa kung diin gintago ang kwarta kag madamo para sila sang i-freeze nga mga manggad sa mga nagkaladakpan nga sindikato. Nagpamalibad si Villanueva kung paano nila gina-freeze ang bank accounts sang ilang nadakpan. Plano sang PDEA nga usaron ang kwarta sang mga drug syndicates para sa drug rehabilitation program sang ahensya. Sunod pa kay Villanueva, nagapabili ng Golden Triangle Drug Syndicate, ang main source ng illegal nga droga sa Pilipinas.
Ang ating mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan Sakay Roger Torrecarion, good morning dira sa imo, Roger. Maricon Brillantes, watching from Hinubaan. Good morning kuno sa taga Hinubaan. Pilton Lipura, sakay T. Tehoka T. Tangata, nga tamyaw niya si Mitch kag Victoria dira sa Bago City. Yes, Mitch kag Victoria, anong apelyido ni Iceman? Mga taga Bago man ni guro si Iceman ay, no? Pinky Terwell, happy Friday. Minda Ilalto, hi mandara sa imo, no? Sakay Mick Darren Rina, kag kay Teresa Linaha Kayaw, no? Elizabeth Malaka Gamala, of course. Irene Paipon Garcia, shoot out kami din sa Fortune Town. Sige, shout out sa Fortune Town. Family Paipon kag Family Garcia. Dina Decrepito, sa ma-follow mo doors. Kay Dina Decrepito, good morning man. Nuvi Valencia Subaldo, good morning. Always gid sila naga-monitor sa ARB. Pag-greet ko no si mama niya Rose Valencia Gapamati. Thanks. You're welcome. Kay Martin Aliling, good morning. Dra sa may Imos Cavite. Kay Dan Rev Bernard Mondragon. Okay, ara siya. Raymar Lingoste, good morning man. Kay Irene Paipon Garcia, good morning. First Friday, shout out kami di sa Barangay Estefania, Fortune Town B. Family Paipon kag Family Garcia, always gid sila nagalantaw man action boy. Kay Mimi Erminda Duping Atong, good morning dra sa may Taguig, Manila. Veronica Lopez, good morning man. Dra sa may Lopez Haina Sagay, Sagay City. Kay Virgo September, maayong aga. Kay Joy Drilon, good morning man, ma'am. Keep safe man and God bless. Kay Erwin DB Gonzalez, maayong aga gid. Salamat gid mga ka-aksyon, nagaupod sa aton subong nga aga. Yes, good morning luwat dira kay Yasakate Cardones, kag kay Weng Morales, no? Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning man. May John Galvin Dicendario, maayong aga. Kag kay migo naton Juan Bolgalio, no? Ano to ice cream man? Sige lang ko keep quiet lang ko no anay. Kita po tong picture. Oo. Pakita ko sa imo. Tani, kung ano to tani, no? Tani vegan ice cream. Vegan. Vegan ice cream. Meron bla vegan ice cream sa akin boy. Mo ya? Sa vegan guro eh. Oo, lang. Hindi nang vegetables. Vegan. Vegan bala. Vegan gali yang hindi vegan nga lugar. Hindi sa Ilocos. Oo, sa Ilocos. Ilocosor. Ilocosor. Isa man to tayo sa kalatuan sang ARB, no? Correct. Na plano na to. Dahil malakata to kay masakay kita sa ATV.
Oo, sa ilang sand dunes. Sa sand dunes, tapos masalom-salom tatutani sa balas, no? Hindi ta kabutwa. Dahil. Kay Pino-Pino giti action boy ano. Do ka ano to action boy do ara ka lang to sa Middle East ko to na. Correct. Kay Evangelina Segovia. Evangelina Segovia. Kay Sergeant Chong sang task force kasana kay Kathy dira. Good morning dira sa inyo, no? Terry Simpronyong sa may Deca Homes. Barangay Kabug. Yes. Kay Kagawad Ulay Abalahon. Kagawad Mila Alit. Kag sa tanan nga mga kaupdanan ko sa Bacolod Parole Operation Office number 1. Kanday lani makuan sila karon na sila ni lani maobra ni sila karon sa may office kami nga may corner kami sa office nga gina beautify. Wow. Beautify gid. Sana beautify. Sanang maobra dira mga beautiful. Oh, bongga. So, you need i-beautify. Correct. Kaya maobra mga beautiful. Ang leader na si Lani Valencia. So, kung ikaw ang leader, ikaw ang pinaka-beautiful mo na. Guro eh. Sige, standby na sa mga balita. Nga dugang, diri sa Action Balita Morning Edition. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye balita international, patong-patong nga kaso ang ginpasaka sang kapulisan sa Myanmar batok sa civilian leader nga si Aung San Suu Kyi anggot sa nagkakatabo nga military coup d'etat. Sa ginpakita nga dokumento sang kapulisan, siya ang magabalik sa kustodiya tubtob Pebrero 15. Kalakip sa kaso nga ginpasaka batok kay Suu Kyi amo ang breaching import kag export laws kag unlawful communication devices bangod sa na-recover nga walkie-talkie sa iyang pulian. Nagapabilin nga palamangkotanon sa gihapon kun diin gindala si Suu Kyi apang may mga pagpati nga ginpreso ini sa iyang pulian sa Naypyidaw. Samtang ginpasakaan man sa kaso si President Win Myint sang paglapas ng mapagsulundan nga nagadumili sa pagtililipon sa panahon sa COVID-19 pandemic matapos nga ini ang nagpatigayon sa motorcade sa panahon sa election campaign. Ang kudeta sang militar ang ginapamunuan ni Armed Forces Chief Min Aung Hlaing nga nagaplano i-install ang 11-member junta matapos ginpaidalom sa state of emergency ang Myanmar sa sulod sang isa ka tuig. Nagapabilin nga naka-shutdown sa gihapon ang internet service, suspended ang mga flights kag ginpreso ang mga kritiko. Nag-anunsyo naman sa karoon ng American Airlines nga magalambot sa 13,000 ka mga empleyado nila na talana maduaan sa trabaho bangod sa tuman nga kaperdihan bangod sa COVID-19 pandemic. Ang American Airlines Company ay nakabig nga pinakadako nga airline kon fleet size o kung kadamuon sa eroplano ang pagambalan. Sa sulat sang carrier sa ilang mga empleyado, manubo pa sa 45% sa first quarter ay napagbalik operasyon. Ginpahayag nga mas nagtaas ang pagsarurot sa mga kompanya sa airline industry bangod sa kahuyang sang travel recovery. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 7 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 95 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, ang toilet cover bala action boy nga gingamit ni Adolf Hitler. Ganun ka nga nga si Adolf Hitler yung mo sa entertainment, no sa artista. Wala lang kay nag-search ko gin entertainment ara siya mong. Ara sa. Kasi siguro nagsikat siya kabay. Hindi siguro kayo bangod ang balita to ba parte siya daw ka entertaining. Amo na siya. Hindi lang na siya ang ato entertainment. Kilala mo si Adolf Hitler? Amo siyang German leader, political leader sa una. Nga nagpatay sang 6 million Jews. million ka Jews ka mga Jews na. Perte no. Ginatawag wala nila nga ganit na yan. Ang lipat ko sang term na mo sa Auschwitz na siya mo. Ang ginayon mo, sinabi mo ko na sa una. Ang mga Jews, when sila kakuan niya pauba ka na ng uba, tanan nang ginapalinya na sila. Tapos masulod na sila sa isa ka do building amo na. Pag sulod na sila nang ginagas na sila nga patay sila. Ay gali. Tingbanay gali nga pagpatay sila. Tingbanay mas murder niya. Napalinya sila sulod dira tapos may ginagas, poison gas. Pati no. Di paano tayo na control ang amo na action boy man? Gira, chimpo ni sa sang Second World War.
Si Adolf Hitler sa Germany, amo ni siya ang panahon sa third, amo ni siya ang Third Reich. Third Reich. okay. Ang Germany. Kaya ilan na sa nga salot, so nakabalo ka? Ano? Kundi salutan mo na yan, ilayan ng kamot nila gababo. Hail Hitler! Gamo na sila ya, Hail Hitler. Mo na. Grabe to siya, grabe to ka, kuhan mo ka, ano to si Birthday, no? Adolf Hitler, bala ka gifted bala nga speaker. Nga na-convince niya ang bilog nga Germany. Grabe. Kaga ang iyatong ginpapati atong Germany nga sila ya ang first class bala nga citizen. Grabe siya reaction ba ka convincing. Oo, grabe to siya sa kuhan sa yang may gifted dito siya sa speech. Grabe no. Adolf Hitler. Oo. So, ang iya, sina nga, i-keep mo man ang toilet na ginagamit mo, ha? Kaya basi pwede tayo i-auction sa uli. Hindi ginoksyon ang yang Action toilet boy. seat. Oo. Hindi, ginang bilog na pati ang basin, ha? Ang iya lang yung nga toilet seat. Ay, Cover, kaya ang ginapungkuan na yun. ginapungkuan, ha. Pero hindi na siya basta-basta. Kaya ang modern, subong niya, do mga tawag sa na use material, PVC na goro ay nga material ang ginagamit. I'm not sure lang gid kung ano na. Pero ang iya kay wooden. Wooden. Kahoy siya, action boy. Wala na kuha. Wala nakalata ng kakadugay na to. Wala man. Bakod siya. Basta made of nara ni siya. Hardwood, guro. Oo, hardwood ni siya, action boy. So, Holocaust panawag siya galit. Sakto ni si Benny. Holocaust. Holocaust. I-search mo na ang Holocaust. Sige. Wala ko sa spelling. Karon talang baloon. Pero hindi lang ko sure kung H-O, L-O-C-A-U-S-T. Correct. Ay, salamat. Check. Man gali, Holocaust na sa And panawag. then, yes, perfect. Tapos, action boy, ang... Si Armand Reyes, Tres Reyes, wala nga genocide. Actually, amo na sa genocide kaya ti mass killing ni sa mass murder ni sa genocide. Pero ang panawag sa to is Holocaust. Ang genocide is mass murder mo. Kag-action boy, bisan diin ka sa nga bahin sa kalibutan, kilala gini siya si Adolf Kilala Hitler. na siya. Magsiling kaya Adolf Hitler ya. Pinakabad gina siya kilala, gina siya nga bad gina siya. Dictator, ganyan sa tanan nga dictator, correct, action boy. Diktador. So, ang action boy, ang iya sining tawag ni gani, iya sining toilet, seat. Ginabaligya malang action boy $20,500 or 984,000 pesos diri sa aton. Ato malang gali. Oo. Cover pa lang na. Cover pa lang. Charot. So, amo na siya action boy. Cover pa lang na 984,000. Na Kaya how much more kung ang madala pa basin. ang Yellow Submarine. Mahal lagi din, ha. Nakita ko kagina. Actually, search ko. Ara siya action boy. Kita mo. May, si Hitler? Hindi, ang iya nga toilet, bala. Muna. Cover? Seat. Seat cover. Ang, di ba, may ginapungkuan. Tapos may cover pag inadala. Nanamura niya, 984,000 na na. Seat cover, gali. Why mangilig na pungkuan sa buli, ya? Ha? Hindi kami harap, may nga toilet bowl ya nga, may harap, pagid siya nga daw, ginapungkuan, pagid siya. Amo na gani, dala na. Kag ang cover pagid. Cover pagid. Tingnan ka mahal ginayaw. Tingnan si Adolf Hitler na ya. History. Tiyang You're baka- buying history. Yes, oo. Kayo may ara, gid yung mga tao, Black Action Boy, naga-collect na, di ba? Correct, may mga collector na yan. Nang daw wala naman sobra. Wala naman sila brown sila kwarta, bla. Nga bakal na to ang toilet seat cover ni Hitler, wa. Kagibutang Gina-auction pa na sa mo. Gina-auction pa siya, Action Boy. So, mo ko i-keep mong imo nga toilet ko. Gusto, no? Nga ginagamit. Kasi kani auction Basi pa blang ba? history sa Panokoy, bla sa Ulihi, bala di ba? Ari ang toilet Seat cover ni Action Boy. Taga doon ni siya na. Malay mo. Tikuan na dahil mo, ma-bidding na dahil mo. I-bidding na niya. Sama na siya. In fairness man, no, sa iya. Si Hitler. Sa una action boy sa bata pa, actually, way ko kabalo ni kung ano giniya si Adolf Hitler. Ya, pero pagkabati ko lang yan sa Adolf Hitler, do ka isog, nga panakit, do ka na, bad na. Badass. No. Kung si Ma'am Van, pag he's a Nazi. Nazi, Nazi na siya. Nazi. Ay mo na Nazi. Ha? Nazi. Nazi? Ang? Ayun na, mag-pronounce ka. Agale. Sige. Sige. Ang ilan nga flag, ang ilan nga flag kita ka na. Ang daw ga Z nga daw duwa ka Z blaga drawingan ta kakaron. Sige. Ang flag nila. So, papadrawing
Subong ko din drawing. Pagkita ballpen. Kaway ko di bullpen eh. Sige lang. sige. Karon na, drawing. Drawing. Karon. Balita sa sports. Nanguna, Sanday Paul George gamit ang season high nga 8 ka 3-pointers. Kakabilugan nga 36 puntos. Kag si Kawhi Leonard naman ang may 24 puntos para pangunahan ang Los Angeles Clippers sila pagdaog batok sa Cleveland Cavaliers sa score nga 121-99. Nagbawi ang Clippers matapos maperde sila hampang batok sa Brooklyn Nets sang nagligad nga adlaw. Gipangunahan naman ni Colin Sexton ang Cavs nga may 27 puntos samtang si Darius Garland ang may 23 puntos. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Yes, Friday! happy First Friday. Yes, of the month. First Friday of the month, no? Oo. Jen Boyrom, good morning, Anedra Mary Jane. Kay Jonel Halyurina, good morning, ma'am. Mayong agagit. Sige. Binabati kita sa lahat na takinabang ay nainom niya. Alain na yan. Ni gusto na eguro Gusto Action niya, Boy. Rolly, ari lang ta kay Rolly, Famulaga, Pagapula, no? Kay Mita Ramos Tionco. Joy Ogbe. Ay, hindi, umuwi na siya. Gusto na yan. Rolly Intesistoya. Sige, go. Josette Maguadelos Reyes. Sige, so sa aton yung balita, Special Action Boy, aton pag-istoryahan, iniblang mga basic social etiquette. Kaya syempre, importante ini Action Boy. Kaya, sino to? May napatiyan ko na sa una nga ang Etiquette? hiligay nun ko sa etiquette, itikita. Ay, kala, ano Or mo na last tumawa mo na siya. Okay. Ano mo mas nakita? Yaw ng sadri sa bayo, di ba? Mo na siya. Charot. Pero sige, Action Boy, importante gina ning mayara to dapat sang social etiquette, Etiquette, man. Ito siya- proper social Kay- etiquette. Kay kung wala kasi ni Action Boy, do ka imo ko galingon man ang apektado sa Balo ka, personality. kung kisa kapin pa kung mag-meet ka other people, kung may social etiquette ka, at least daw ka educated na sa imo. No? Yes, correct in Action Boy. Daw kung sa Ilonggo pa, sa simple ko sigurando, may pinanilagan ka bla? Huway ka lang Kay- may kung- pinanilagan. Lain man na yung nagapanilag. Lain na yan. Stalker na Action Boy. Hindi ang stalker, lain man sa nagapanilag. Ate, ano ba? Ang manilag yan ang dumang chismoso lang nagapanilag. Okay. Ang Ti stalker pamilya sa stalker. nagapang sunod-sunod na yan. Ate, pakaisanay sila. Ama pa kaisa na sila ya. Pamilya na sila. Pamilyahan na. So lain niya ang may pinanilagan kag ang nagapanilag. Kaya di ba do ka mambal ang iba niya tabla kung wala ka sang etiquette bla mambal sa inano do wala isla pinanilagan yo. Haras-haras do ka mo na. Ras, bastos. Lain pagid bastos. Nga word. Lain pagid yan no, kung mamon ka Bastos na. mo na si Eman. So ano daw ang mga social etiquette na? Ano na dang ara So da? ang una, Action Boy, don't call someone more than twice continuously. Na. Durel! Una? Hindi. Ano man? Sa telepono. Sa cellphone. Don't call. If they don't pick up your call, well, may reason nga base. Hindi, ako twice, more than twice ang baldra. So, pwede ka dua. Kaya kung usually ka dua ko, kung una nga tawag ko, ring, way ka sabat, tawag ko ka dua, ring, way ka gyapon nga sabat, hindi na ko na. So, hindi na ko na. may etiquette ka. Hindi na ko na. Asal ako sa dua. Pag way ka nakasabat. Kaya yung gisa, may haraman gisa nga, pumiro mo ka tawag, basi way pambatian, o ano, so, tawag liwat. Pag tawag liwat, pag way pagid, hindi na magtawag Hindi sulit-sulit. na. Kaya base may... Amo na initan ko sa mga tao mo nga gatawag bala sa akon nga hindi ko magsabat. Tiko sa may ginayubra ka da, may importante ka, manawag. So dugay nawag naman, dugay ring naman si sabad. Why na iya Unless kung emergency na Action Boy, ha? ti subong abi nga may text na subong, pwede kang ka-text. Text mo una, antes ka magtawag. Especially sa cellphone naton subong nga magtawag sa balaway man sa phone book mo ya. No? Ang pinaka ano pag idugang naton kay naway pa na sa social media guro during that time. May social media na kita subong. Pag tawag nimo, hindi ka magtatawag kung wala kabalo ka nga waway ka sa phone book niya. Text ka na ipabalo ka. Hindi ka magtawag rekta. Hamba may gin pa ngayon mo lang number niya tapos Unless ka pang kulikta ka.
Lain na yung istorya na. Sara, ng mga kwan mo ng mga collection agencies bla. Ang obra sa una ni Action JM. Diba? Nga daw ka namin ito ko na sa iya nga job title. Tapos, manawag siya kay manukot utang sa Avon. Sige. So, next, Action Boy. So, kinanglan magtawag ka not more than twice. Yes. Pag wala ka sabat, hindi na mag-insister. Hindi na sige, sige sulit-sulit panawag na. Uy, ala. Thank you, Action Dale, sa load. Nakadaog ko load yung Action Dale mo sa buwan lang nag-abot. Thank you, Action Dale. Sa Dale Explains? Kag sa YouTube ni Action Dale Salazar. Okay. So, next Action Boy, kung may isa ko nung ka-person nga, hambabi may nahulog siya nga pagkaon or hindi siya kabalo magamit bala sang kutsara kag tinidor sa mga restaurant, especially ang knife na bala, nakabudlay gyud nakisa gamiton. So, hindi mo ko nung hala katurok-turok, hindi siya kabalo. Kamagama mo na. Ano na siya man? Hindi siya kabalo gamit. Kamama ko naman. Hindi. Hindi ka kabalo. Ay, mo na balahaw. So, kung ako yung especially kung danay ka mo, bisan danay ka mo, Action Boy, ma-hurt na siya mo. Ma-hurt na siya. Kung ako yung balon mo, kinamot ko pala ko. Kaya kalawaan, Action Boy sa iyang part. Ako nga daan, pero sa ako, hindi ko balong gamit chopstick. Ti, kung tatulukon mo ko iya. Ano ko, Japanese? Pwede lang na makaon sa kutsara, pwede ko na makamot na. Ay, pa mga budlayan, kung yung chopstick, hindi ko kabalo. Correct. Kaya Action Boy, hindi lang sa hindi lang sa pagtulok-tulok sa mga tao, bala nga hindi kabalo. Same goes man sa mga nagagulpiado, bala mangutot, Action Boy. Hindi mo siya pagsuyahan. Kaya syempre, na siya? Na siya tawag? Involuntary na, di ba? Nga pag-release ng air, halin sa nga lawas. So, hindi mo siya, nagutot siya. Hindi mo siya siya, amulan nila siya po. Wala. Kaya na ako gani. Kapanuya. Pero lain naman na iya Action Boy istorya nga gaop danay ka mo mangutot kada iya bala nga kung actually ma-feel mo man nga do mautot kana gid mo di ba pero mara nga nga gapangutot nga do ay tamaan bala kadlaw nila pautot sila so mo na hindi mo na pagkadlawan kay kagi mo ko Action Boy nakagi ko na nakasabay ko gym sa una sang gym pa ko ang lain sinada kung mga mangutot sabi, tapos ito kakadlaw nga daw mapatay gid siyang kadlaw bala, tapos taga-talabon gid siyang ba mo siyang kadlaw bala, pagkuha mo siyang kamot bala ginagudot sipon mo naghabok. Kalain. Naghabok. Palos lang Naghabok pa silindan sa'yo, tatas. Kalain. Kagi ko na Action Boy story ako bala sang gym pa ko sang una. After sinamay doon kami na sa Action Boy may crack na ba sa likod. Tag sa nang ganiman. Basta after gym do ka stretch. May isa ko to kaupod sa gym. Kunti tapos na ko. Siya naman ang crack sa likod. Ay, pag-crack, nakautot siya. Tikadlaw ka? Wala ko na. Siya nagtalikod ako. Yung nag-ilis na dayon. Ang coach pa, wala man lang dayon Which is very professional. Di ba? Basta ba, nang iban? Sige, sa guro, sa Lunes, gurong iban. Kay Action Boy 31, wala ka bilo. Pasa kay Eden? Sige, pwede man. Sige, okay. Wala ka mo may nabilin? Nga balita special. Mota mera pag mga weird nga mga traditions. Okay. Standby na sa Action Hotline Western Artay Hopon ang inyong diringan news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!